Ang Diyos, Diyos ang misyon. Iya kita ginapangabay, kagiya kita ginadasig, nga tani kita magkakigupod sa iya, sining iyang misyon, nga iyang ginhimo halin pa, sa wala pa nagpakasala ang tao, tubtob sa karon, kag tubtob sa katapusan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ani isa ka Ilonggo o kung hiligay nun nga version sa aton weekly Sabbath School Review. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host sa sining programa ang Pagtuon Subong. Ari ang duwa naton ka mga batanon, apang mga kauturan. Mga batanon lang ni sila pero madalom ang ilang mga nabalian, nahibalan, labinagid sa aton nga topiko karon, God's Call for Mission. Ang ako ni pakilala sa inyo una mga kauturan, originally halin sa Kabangkalan City, Negros Occidental, Philippines. Ara siya sa Department ng Statistics diri sa CPAC, kag isa sa iya nga mga trabaho mga kauturan ang mga research kag ethics. Batanon pa mga kauturan single available. Ma'am Lucel Agostino, ma'am, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw sa imo pastor kag subong man sang aton nga mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod sa sining programa kabay ang Ginoo gid magapakamaayo sa aton kag magahatag sa aton sang balaan nga espiritu sa pag-intindi sa aton leksyon sa sining semana. Amen kanami sang iya nga pag-ilong go mga kauturan. Ay kadwa na kon nga pakilala sa inyo. Siya ang aton nga values teacher, isa sa aton mga values teachers diri sa aton academy department sa junior kag sa senior high school mga kauturan. Siya man isa sa aton nga mga tigulang o kung elders naton diri sa aton CPAC Church. Wala sang iban si Sir John Deloyd Coro. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw pastor, kag mayong adlaw man Ma'am Marcel. Kag sa aton man mga tigpalamati, mayong hapon, mayong adlaw sa aton tanan kag updan nyo kami sa aton nga pagtuon subong, mag-share kami sa mga pipila ka mga punto, pero mga utod, tuon mga modera sa inyong mga leksyon para aton gid sabtan, maintindihan ang aton lesson subong nga semana. Yes, and that's correct. Mga kauturan, I'm excited. Sining akon mga resource person, sining atong mga bisita. Ma'am Lucel, madugay ka na nga nakabalik, and I'm happy nga ari ka na liwat, mga kauturan. Nag-upgrade si Ma'am Lucel, mga kauturan. So, at least nakabalik siya. And then, she can be with us for more other episodes, mga kauturan. Okay. God's Call to Mission. Para sa Oktubre 14, tubtob, Oktubre 21. Ang Ginoo sang misyon. Kag sa nangligan nga duha ka semana ato natunan nga siya amo ang kamunuan sa misyon. Isa sa iya nga mga attributes, isa sa iya mga batas nga nagamisyon gid siya. Hindi mo gid siya mapunggan. That's part of his character. Kag sa sini nga semana, gusto niya nga ipaalinton. Gusto niya nga kita maupod man sa iya, being God's children. Ma'am Lucel, ano pa ginaaton mapaabot sa sini nga semana sa God's call for us to do the mission. His mission. Yeah, so God's call to mission, focus natin sa semana is God's call to mission. Kag kita tanan, may gitawag kita tanan, kag may mission.
And that is to share Jesus, pero iba-iba ang aton nga mission. Yes. Iba-iba nga paagi. Meaning, kay may iba-iba ta nga purpose. May iba-iba ta, or nagkalain-lain kita nga ideya sa pag-share sa kay Jesus in different field. Ang muna nga, aton topiko is God's call to mission. Si Jesus aton sentro, apa nagkaiba-iba, nagkalain-lain. Pamaagi. Pamaagi sa pag-share sa kay Jesus. And that's correct. Yes, sir, ano pagid ang imo natulupang dana sa puan sa aton nga ini nga simana. Pastor, no, sa aton nga key text, no, nga pagbasahon ni Ma'am Lucel karon, naghambal diri nga but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses. Kaya Pastor, ako nakita, Pastor, sa aton key text, ang power. Sa Greek words ni Pastor, dunamis or dunamin, dynamite, power. Iya, So dako kami gid pandod. sigabong gid siya nga klase nga gahom nga ihatag sa mga tawo sang Ginoo, labi na sa mga disipulo. Kag isa pa gid nga ako nakita, and you shall be witnesses. Sa Greek word, Pastor, martyres. Kung maghambal kita nga witnesses, these people can be martyrs in the work of God. Amen. Parehas kay Stephen, napatay sila tungkol Yes. sa pagpangwali. By Boldly, biskan in the face of the Pharisees, leaders, in spite of near-death, Pastor. Nagwali gid sila sa Way na untat si Pablo amo man kag amo man ang mga disipulos, and then mga early disciples, mga pioneers sa buluaton sa ano. Yeah. Kaya dugang ko, di ba, Pastor, sa verse, no, kanami isang aton focus sa verse sa Acts 1:8, kaya may ara siya bala promise, kag may charge. Yes. So, amunin kanami, may ara, you shall receive power, Yeah. kag may charge, amuni ang pag-mission. And Pag-mission. that is our charge. Go, Oh. and then muna support. Mga kauturan, amo ni ang aton palabuton. Amo ni ang aton tanawon sa sini nga simana. Sa hindi pa kita magpadayon, aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sini nga tiyon Ginoo, yari kami nagapa lapit kag nagpasalamat sa imo. Tagay kami sang dugang pagid nga hibalo. Kagabay pang balaan nga espiritu magagamit sa amon karon nga tatlo. Upod sang amon mga nagapalamati kag sang amon mga viewers nga makuha ginamon ang the best insights sa sini nga simana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Lucel pagbasa sa aton sa nga teksto. So, makita sa mga buhat, 1, versikulo 8, nagasiling diri, apang magabaton kamo singgahom kun ang Espiritu Santo mag-abot sa inyo, kag mangin saksi ko kamo sa Jerusalem, kag sa bugos nga Judea, kag Samaria, kag tubtob sa ukbong sang duta. Amen. Amo na makaturan ng aton sa nga teksto. Padayon kita, Ma'am Lucel, Sir Jandy, padayon kita sa aton nga Sunday, ang title, Moving Beyond Our Comfort Zone. May punto diri, before na ko niyatag sa imo, Sir Jandy Lloyd, may punto diri, nga ang aton bala pagka-static, pagka-stagnant. Oo, nagahimo sa aton self-fest. Maiya-iyahon. Hindi ta kabalo kung anong nagkahitabo sa gwa. It is because nagapabiling kita sa aton comfort zone. So ang mission ng tawag sa Ginoo sa aton is go beyond, get out of our comfort zone. Amo tong ginimo niya kay Abraham, kag sa iban pa nga mga pagtawag niya sa disciples, be upod ka mo sakod, gwa ka mo dira, halin ka mo na sa imo pulungkuan, Mateo alinda sa imo pulungkuan nga damo kwarta, come and follow me. Ano ni sir, ano pagid ang nga nag-lead sa aton to become self-fest or maiyayahon? Dari Pastor, ako nakita Ma'am Lucel nga ang aton bala pagka-comfort na kita sa aton nga sitwasyon, sa aton kabuhi. Nagalid gali na sa aton nga maging selfish kita. Even to evil. Kaya siguro aton mahunahunaan nga comfort na kita kaayo. Wala nang problema. So, wala na siyang problema. Ang ginahimo sang Ginoo mga abyan, Pastor, nga gusto niya na nga i-bar kita, i-stop ina. Kag magwa kita sa aton comfort zone, kag magkadto kita sa lain nga mga lugar. Kag mag-do mission. Parehas sinisang natabo sa Genesis chapter 11 verses 1 to 9. Ining
after ini sa flood nga ang mga tao nagkahiusa sila kay tungod nga may ara sila sa one language. So nagplano sila, pastor, nga maghimo sila sa Tower of Babel. Ang purpose kay tungod nga gusto nila nga mas safe sila sa baha naman, base kuno mag-abot naman kag pangalan para sa ila kaugalingon nga famous sila, popular sila. Pero ang above all diri mga kautor nga ako nakita, nadula ang ila nga pagsalig dara kay Kristo. So kay tungod sini nagkadto ang Ginoo sa ila, nagbisita sa ila kag confuse sila, gingamo sila. Amon siya Babylon or Babel, confusion. Kag naglapta sila ngadto sa lain-lain nga mga dapit. So mga kautoran, in times nga daw malipat na kita sa Ginoo, madula ang aton pagsalig sa iya. I-stop kita sa Ginoo, barahon kita sa Ginoo kag makahuna kita nga kag ibutang kita sa lain na mga mission. Yes. So, kay hindi ang Ginoo gusto nga sa aton comfort bala zone, may tendency gin makasala kita because we are doing nothing. But ang gusto sa Ginoo nga maka-active kita. Yes. Yes, ma'am. So, i-define tayo ang comfort zone. It's a killer of growth. Not only sa physical naton, di ba kung wala taga-exercise, comfort zone. Killer of growth. Aton physical, malain. And then, sa aton nga mental, kung wala man naton gina-training, ano man kita, ang purpose sa aton nga optimal nga tani nga potential wala ka-reach. Also sa spiritual. So same to nga sa Tower of Babel, gusto sang Ginoo nga maglapta sila kay there's nothing wrong with their mission, sir, kay united sila. Ang lain lang kay ang purpose, and that is to give name for themselves. So dra mag ano na ang Ginoo nga hindi siya gusto nga yes united ka mo pero sa mission, but kung hindi na gani si Kristo ang focus ng mission, ang tendency is i-confuse ang Ginoo kag para ilaptahon naman. Yeah. Amo na nga sometimes hindi ta kahibalo nga ginatagaan ta problema, ginatagaan ta challenges ang Ginoo. Kay ina para sa aton kayon. Kay confirm lang kita nagapungkot, amo na wise exercise, hindi kita madugay. And that's the point. And then ang akong pwede nakita ang failures sining mga tao during the time of Babel is that they stick together. Oh, wala na gid way nga mag-move, and then ang isa pa gid ka kuan nila is they speak the same language. Oh, ang gusto sige nang at least we will go out and share. Kung dito ka na sa lain man tong lingwahe. So amo na nga gin confuse kag naunta to ang Tower of Babel. Mambalik ko sa imo sa aton nga Monday, becoming a blessing to the whole world. Ang sakol ni Abraham ni. Anong imo na kita diri? Kung makita ta diri pastor sa Monday no, kung ara kita gali sa mission, hindi lang kita ang gina-bless kundi kita naging blessing sa palibot. So amo na siyang indicator. Paano naton mabalaan nga I'm in a good mission? Duwa ang paagi pastor, you are a blessing, gag-grow kita, and at the same time naging blessing kita sa aton nga palibot. So amo na ako nakita sa Monday. Okay. We receive more blessing for ourselves, and by that we become blessings to other. Sir John Deloyd, ari bala ang konsepto sa mga Israel nga sila lang may kaluwasan. Gani amo to bisan started sa Babel nga panahon nga kung gusto ka mo maluwas saka ka mo di sa tower. Kay base may plada ati safety di sa tower. Oh, pero gin break ina sang Ginoo when he called Abraham. Abraham, get out of your comfort zone. Go out. Okay? So muna siya ang centripetal kay centrifugal nga klase sang pagbantala sa mga balita. Centripetal is then outside in. So kung gusto ka maluwas, sulod ka mo sa arka. Kung gusto ka mo maluwas, upod ka mo sa amon sa Babel, sa Tower of Babel. Pero ang centrifugal is inside out. Amo na ang ginatawag ni Jesus, go. Amo na sa aton nga sa jarang nga teksto. So si Abraham, gin-emphasize ang Ginoo nga Abraham do the centrifugal kind of mission that you have to go out and get more people outside. Ano yung paginatulapang dan, sir? Dari pastor sa aton Monday, no? Nga ako nakita dari nga si Abraham, hindi gid siya Israelite,
by blood. By blood. Halin siya sa Babylon or sa Iraq subong sa atong panahon subong. Gintawag siya halin sa iyang comfort zone nami nga pangabuhian, nami nga lugar or city. Pakato dito sa land of Canaan or Ngayon hindi pa develop. oo, strange land. Tapos ang tao pag dito pastor, wicked. Tapos cruel people. So pero nagkadto siya sa gihapon, nagtuman siya sa Ginoo. Kag through this sa mga kauturan ato nakita sa history nga Abraham to Jacob, Isaac to Jacob, kag dira nagguwa ang promised seed, pastor. Imagine, because of that mission nga imo gintuman, dira nagguwa ang promised seed nga amo si Kristo, nga amo ang magaluwas sa bilog nga kalibutan. So, may ara gid gali sa purpose no nga kung tawgon kita, may purpose gid ang Ginoo para sa na. Iya. Kag hindi pa, Ma'am Rosel, sa imo before you. Ang isa pa gid Jaya, nga kung ang Ginoo magtawag sa aton to get out of our comfort zone, hindi lang pabayaan kita sa Ginoo. But God will make a covenant with us. He will make an agreement with us. And sa imo ginambal kay na, ngayon ang agreement, inang covenant, is a covenant of blessings. Not only for you, but for others. Sis, ano pag nakita mo, ma'am? Nagadugan ko, Pastor, kung i-apply natin bala, sometimes easy lang at maglakat kita sa mission. Just like Abraham. Wala siya kabalo kung diin siya makadto. So in other words, gali, everybody's not going to understand where we are going kung diin tatawgon. But that is not an excuse for us not to go. Kung hindi tagali maintindihan ang tawag sa aton sa Ginoo, hindi ta maglakat. So hindi gali na buot excuse, Pastor. Yes. Kung mas gintawag ka, it's because there's a blessing to you kag sa iban nga mga katawhan kag ang pagstay sina pastor sa sina nga calling, it's a warfare. It's a spiritual warfare. Yes. Kaysa kay Abraham hindi to easy mo. So ang pagtawag, in other words, it's not convenient. Yeah. It's something it will bring us out, kumbaga ipagwa ang tanang tanga pagtuo kag pagsalig sa iya. Kag also, pastor, the place God calls you is the place, hambal, isa ka author, the place God calls you to is the place where your deep gladness and the world's deep hunger meet. So, kumbaga, ang blessing nga ikaw gapanginanglanon ka nga diri kung maka-learn, kung magwa ko sa akong comfort zone, mag-learn ko sa pagtuo sa Ginoo, and at the same time, ang world's deepest need ilaman ni mo, kumbaga intersection. In other words, sa mission gali, it's the intersection of your need and other people's need. That is the place where we meet. And that's correct. Kag isa pagid, ma'am, edukang paginakon nga sa akong nga bagay na hindi ka pabayaan. Pero ara ang promise. Promise blessing, ang promise success. Oo. Nga bisan maagyan mo ang damo ng mga kabudlayan, but in the end, you will be successful. Amo na tabo kay Joseph. Okay, nga it was not an easy road for Joseph. But he became the best, one of the best Israel or Israelite nga nahimo siya nga sunod sa hari sang Egypt. Sir, Abraham School aton pa dayon. Ano pa gid ang imo natulupang diri sa aton nga Tuesday? Diri sa aton nga Tuesday no, sa sa ginambal ni Ma'am Lucel, mga kauturan, ang pagtawag sa Ginoo sa aton labi na pakadto sa mission hindi hapos. Sa panahon sa time ni Abraham sang gintawag sa pakadto sa Canaan, nagkaarap pa sing famine. Kag kitungod sila nga famine, naduso sila pakadto sa Egypt. Kag in Egypt hindi mahapos ang ilang kabuhi didto. Nabutang pa sila sa alanganin. Kay si Pharaoh mga utod, mga abyan, nagupahan sa asawa ni Abraham, Sarah. Kag gusto asawahon ni Pharaoh. Ang natabo mga abyan katungod nga na nag-ara sila sing crisis dito sa Canaan, nagkadto sila sa Egypt for a better life or for food. Ang ila kabuhi daw nabutang sa alanganin. Kag it's because of the lying, pagbinutig ni Abraham, nabutang ila kabuhi sa alanganin. So mga abyan, ang akong punto nga kung ara kita sa bulaton sang Ginoo hindi hapos. Sama gani sa nambal ni Ma'am Lucel, God's work will not be easy, but God will not
will never leave us. Yes. And then hambagang ini Pastor Tomado nga ang victory, ang success will be in the end. Tama siya sa Amo na kani ang nasilim na common saying at the end of the tunnel, there is still light, there is still light. Namo na ti sa bulaton sang Ginoo, ma'am, hindi na ya bed of roses tanan. Yes. Mas Ginoo gabuhat mo ko sa bulaton nga mo ni tabo man. Nga may kamata, may patay sa amon, may problema, may mga dagko utang namon, hindi kami kabayad, so for tanon, we are being challenged sa health. Yes, amo na siya. Yes, ma'am, ano pagid? Ang nanamian ko hindi pala pastor sa Tuesday nga kanang kabalogid ang Ginoo nga tawo lang gitaya. Yeah. It's not an assurance nga kung ara ta sa mission permita positive, Yes. permita tanan okay tanan ang kabuhi. There are times gali nga gadown did kita sir. Yes. So kabalo ang Ginoo sang aton nga fluctuations sang aton nga pagkatawo. So mayari di sa kay Abraham no, gintagaan niya sang encouragement si Abraham. So in other words, kaintindigit sa aton ang Ginoo nga kung ara na tagali sa kapipitan sa kadalom, God sends an encouragement for us. It can be a reward. It can be, sige lang, padayon lang. Kay after siya, Pastor, may light nga nagasila. Kung ano ang imo mission, just focus on that. Kay, there's no other way. Ang imo pakadon is success lang gid kung sige ka padayon. So, kanami din hambal ganit diri sa Genesis, sa kay Abraham, to your descendants I will give this land. Kay syempre sa pinagdaan. Ginagyan na ni Abraham, no? So kinanglan gid siya gali sang encouragement. It's okay kanang kay I promise nga I will give this land to your descendants. Yes. So mas strong kaliwat. So Yeah, just like oo. us, Pastor. Kay Tido, Lord, hindi ba lang saad ka ngayatag mo ni nga duta sa akon mga kaliwatan? Tido wala man. Amo pa niya amo na agyan, no? Na, imagine, pigado kami to sa Canaan, nagadto kami na lang sa Egypt, hindi na itong imong promise. But nevertheless, ang punto lang da, let's remain. Kag Ginoo, hindi para sa atong tao nga magsaad ya, dugay-dugay dula nagsaad. God is immutable. Yes. At may idugang ko, Pastor, success in God's eyes is faithfulness to His calling. Amen. Bisan anong matabo, just be faithful to that call. Early church and comfort zone, Sir John Deloyd. Dari Pastor sa aton nga Wednesday lesson, aton makita dari an kabuhi sang mga pioneers sang early church or apostolic church. Aton makita nga gin persecute ini sila tungod sang ilang pagiging Kristiyano, pagpati or pagtuo dara kay Kristo. Gani natabo ini tungod sa isa ka doktor na si Saul, very committed to persecute the Christians. So natabo mga kauturan ang ining mga Kristiyano diri sa Jerusalem, naglapta sila. They went even towards the Samaria or Judea, bisan sa palibot sang Jerusalem, naglapta sila. So mga kauturan, tungkol sa persecution, naglapta sila and they were able to share the gospel of God. So sometimes God allows persecution for His gospel to be shared to other people. Yeah. And that's it. God allows hardships. Oo. Kag ano kamo i-disperse kamo. Kay kung wala sang persecution nga natabo lead by Paul and the rest nga mga nga nag-persecute sa ila. Sige lang to sila sa sulod niya. Sa Jerusalem lang. But they did not know nga that's the starting point of the gospel to the Gentiles. Yes, ma'am. Kanang ito sorry na open ni Sir John Deloyd nga trials is needed. Pero Pastor may ara kita bala refining trials kag manufactured trials. Amen. Okay. Ang refining trials amo to siya nga gaka-disperse ta, that is to strengthen our church, to strengthen our relationship. Pero iba pud ni ang manufactured trials. It will destroy the church. Pero ang yes ang Ginoo, ang iyang pag-disperse to ang persecution that is refining trials for the advancement para mag-disperse ang tao kag ma-strengthen kita. Yes, oo. And that's correct. Why nagid kita time bagamay na lang gid ang mabilin. Ang punto mga kauturan isa pagid diri nga kuni didto sila sa Jerusalem. Okay. Na-persecute sila, that's why nagguluwa sila. Asa ko nambal, wala sila kabalo nga amo na ang starting point.
nga magpawali na sila sa mga hintil. Kaya ang ilay ang una-una, ang mga 12 disciples siya, even Peter. Si Peter, hindi siya kahangop, hindi siya kainsindi. Nga, ang iyaya nga kuha niya, hindi ka maugali sa mga hindi maluwas para lang sa ano ni, sa mga Hudiyo lang. Kaya ang kaluwasan, hara lang sa Hudiyo. Dito ya lang nahangpan. Nga, ay, mo gali ni. Silang siyang Ginoo, Pedro, kagamo nga mga disciples, okay? Wali nyo halin di Jerusalem, pakadto sa Hudiya, kag sa Samaria, and to the uttermost part of the world. Yes. Ano ang bot silingon sinaasar ni sang Ginoo? Nga ako nakita diri mga abi no, pastor no, nga dapat hindi lang diri sa aton, dapat maglaptagid hangtod pa sa katapusan sang kalibutan. Ang record diri is katos mo sa katapusan sang kalibutan, hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa lain nga mga tribo or sa mga igorot siguro kung maabot naton. That's the work of Pastor Jasper. Mga utod, ang punto sina dapat gid the whole world will know about the gospel of God. And that's correct. Nga. Pero ang punto dira, hindi man naton bayaan ang Jerusalem. Sa aton ba, before we go out, kay gin level na mo, gin enumerate na step, hindi na yesling nga paggusto lang, no. Gin kwan, gin sing specific, as first, start in Jerusalem, and then next to your neighbor, Judea. And Samaria, and to the uttermost part of the world. Okay, so in other words, hindi man natin kalimitan ang ari sa solo. Yes, ma'am. So, Pastor, no, starting from where you are, may ara kita, di ba mention Jerusalem, Judea, kag Samaria. So, from the small, nagdako siya, nagdako. Kumbaga, in physical sense, ang muna sa inyo danay nga lugar, city, province, regional, kag national, let's say, or globally. Kag international. And then, kung in a symbolic way or level of intimacy, mas start siya sa gamay, which is sa family. Sa family, sa neighbors, kag sa aton community, pastor. Kag makita ko diri pala, pastor, sa ano pod nga, di ba, ang Judea pakadto sa Samaria kay ang gospel dili lang igapamili tawo mo kung sino lang ang nag-accept. Sa Judea, di ba, good news to reach the land where his ministry is di ba gin-reject dito ang ministry sa Judea. So in other words, bahala gi-reject dira nga area, sulod lang, go for that mission. Ang sa Samaria, ang disciples, naka-feel sila nga they are looked down. So, in other words, ang mission gali, wala gapili, bahala, gin-reject kita sa lugar, gin-look down, just go on. Just go on in the name of Jesus. Yes, and that's correct, ma'am. Kay mga Samarians, nag-feel na sila nga wala sila kaluwasan. In the eyes of the Jews. Ito lang Samaritan woman sa well. Na tisiling niya, nga ang ikaw nga Hudiyo, nga naman kay Jesus, nga magsugo ka sa akon. Okay? Nga kami ay kami kaluwasan, kamuling yang may kaluwasan. Pero ini ang ginipasay ng Ginoo. Nga, bahala sino na sila. We think, ano na sila kapobre, ano na sila kaimol, ano man sila kamanggaranon. They are still part of God's kingdom. And up to the uttermost part. Yes, Sir Jandy, ano pa ginahin mo na talupang dan? Mga bino, sa aton diri sa Thursday lesson, starting from where you are, tsaka totoong ginhambal ni Ma'am Lucel, no, nga dapat magsugod halin sa aton panimalay, sa aton mga workplace, sa aton community, sa aton simbahan, nga dapat wala agad sing mabilin. Why sa mabayaan, why sa overlook. Okay. Ina mo na siya. Mga kauturan, kabay pa nga inyo nakita ang picture. Nga ang ginawa mo ang Diyos ang misyon, kag kita gusto niya, nga makig-ambit siya nga misyon. So, ini nga klase sang misyon, gina-emphasize ang Ginoo nga, hindi bala mahapos. Pero kung aton lang padayonon, mga utod, wala gid sa mabudlay sa Ginoo. Ako na lang pangayuan si Ma'am Lucel, una sa iyang last day, and then eventually si Sir John Deloyd. So may ipamangkot ko diri, Pastor, para opener sa atong tanan. Who will go for God's mission? And it is not limited for a selected few, but for everyone. Pero ang pagbati, ang
hearing God's call depends on the condition of our ears. Amen. Kag ang paglakat at kag ang atong ginpamatian nagadepende man sa aton nga spiritual attitude. Bisan nabatian naton na ang call, pero kung aton spiritual attitude hindi kita maglakat, kita gyapon na ang may salabton. So it's an encouragement for us nga kabay nga ang aton mission mabatian naton sa tarong kag maka-act kita right in God's eyes. Yes, kanami makauturan kada isa sa aton may mission nga aton pagabuhaton. And that's correct. Yes, Sir Jandy. Pastor, no? Akong siguro mabilin nga pulong no diri sa aton nga life application sa aton nga lesson nga ang mission gali naton mahimo kita nga blessing ngadto sa iban. Because eventually those people will be a blessing as well to us. Sambal din sa atong lesson nga our call is to live out the blessings of God in such a way that people see and desire what we have in God. Pastor, mo na sa importante nga makita sang tao sa palibot naton kung sino ang Diyos nga aton ginasaligan. Yes, and that's correct. Mga kauturan, aton ibalan nga ang Diyos may mga karakter o kung may mga attributes nga gusto niya nga ipalinton sa aton. Ang isa sina mga kauturan, aton gugma. Ang Diyos gugma, ti kung kita may gugmaon, makita sa mga economic, kay Diyos noon bala na siya, kay may gugmaon siya, mapasininsahon siya, mabatason siya, soporta noon. Ang isa man, mga kauturan, nga gusto sa Ginoo nga ina nga karakter niya, ang iyang karakter sa pagmisyon, mangin aton man. So that people can see the goodness of God, can see God in us. Pinagi sa aton ng pagmisyon. God, people can witness how good God is. Kag kung ano ang mercy, ang kaluoy, kag ang grasya sa Ginoo pinagi sa aton tungod kay nagahimo kita sang iya nga misyon. Kabay pa ang Dios magaupod sa aton. Mga kauturan, sa hindi pa si Sir John D. Lloyd magapangamuyo sa aton closing prayer. Ako na pasalamatan. Ini ang aton nga mga sponsors nga kung wala sila basi mabudlayan kita pagpadayon sining aton programa. Ang mga doctors Erwin and Rhoda Hardinico, John and Goldie Julegi Jr., Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Ido and Femidon Vandes, Marlubel Hiruta Lorin, ang mga magulutod Gina Pedro Ilumar, kag Alex Federo, kag ang mga magulutod Marlene Jimmy and Anneli Trino. Kabay pa ang Dios magapagana pagid sang inyo nga mga pagpanginabuhi kag pagalagad sa Ginoo. Yes, sir. Tama utod. Dalaygon og salimbahon ng mga Dios, Ginoo, kami nagapalapit dira sa imo subong nga adlaw. Natapos amayan amon nga pagtuon sa leksyon subong nga semana. Amon nakita amay ang imo nga mission nga imo ginhatag sa matag usa sa amon. Gani Ginoo, imo kami bendisyonan nga isip imo mga katawhan nga makahimo kami Ginoo sa pagpakita sa imo batasan ngadto sa amon mga palibot nga ikaw makita nila nga mihugmaon kag caring, loving nga Ginoo kag amay buligi man kami nga samtang kami magapadayon sa pagpangwali sa imo nga mayong balita. Ang kaalam malangit nun, ang kadasig halin sa balaan espiritu, amon mabaton kag mabatsagan namon Ginoo nga ikaw nagaupod sa amon sini nga mission nga imo gin tagana kanamo. Salamat amay nga ikaw magabendisyon man sa mga nagapamati kag sa ilang nga pagpadayon man sa ilang nga pagministeryo sa lain-lain nga mga dapit. Salamat amay sa imo mga pagpamati sa among pangamuyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.